Nasang palanyagahon, no? Nagahimos ng ibang ganiguro ka matamat na chibog ka panyaga na mga kaaksyon, no? Pero ang iban way pagidman, no? Kay may obra pa kita nga tapos mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay, dalontang mga balita. Gikan sa aton sining mga aksyon, unit reporters, mga balita nasyonal. Gikan sa News Center sang Aksyon, Radyo Bacolod. Plus ang ato sining mga local and national issues. Dalontaman pag magka-time kita diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan, welcome diri sa inyo sining programa. Daw maro nami man ang tiyempo ta. Kay bisan paano, may mabatyagan kitang mainit kag maruginot nga tiyempo, no? Ambot sa iban sing lugar kung gaulan pa, kung gainit man, no? Nami gida kay templado ang adlaw naton sini mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa syudad kag probinsya sang Negros Oriental, no? Sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag Kabanwanan, sa probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtob sa Malabutan sang ato sining pag-broadcast mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon. Aksyon Radyo. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon? Yari kita sa Miyerkules, mga kaaksyon, ika-18 nga pizza sa bulan sang Enero tuig 2023. Anong mga balita karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial? Dalontang balita ni Aksyon Art Tayhopon. Sang Committee on Appropriation sa Kamara angot sa NIR Bill, ginalauman ni 3rd District Congressman Kiko Benitez. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Bacolod LGU nagapatigayo na sang master listing sang market vendors. Sa BCPO naman nga balita karon dugay-dugay ni aksyon na Eric Magbanwa, pamilya sang security guard nga ginluthang bala sa barangay Takuling, nakaligad nga simana, may kahadlok sa pagkooperar sa kapulisan. Sa balita sa Nukpo, igabalita ni aksyon na John Diaz, sinimay kang tanan sa senior citizen so patay matapos ginatake sa korason samtang nagtrabaho sa kampo. Kapulisan nagklaro nga wala na igo sang kilat ang biktima. Kay unang reporto do na igo sang kilat pitik sintas galiya, atake sa korason ang ginkamatyan sang biktima, no? Kagapat ka mga persona dakop bangod sang pagpangawat sa syudad naman sang Bago. Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Save and Protect the Seneco Consumers, nagapangabaya sa National Electrification Administration o KUNIA nga ideklara ang Seneco bilang masakiton nga kooperatiba. Kag sa balita naman kay Aksyon Rodrigo Tib, no?
balita kay Action Roger Gotib, pinaka-latest nga preparasyon sang kapulisan angot sa seguridad sang dinag sa festival. Problema sang trapiko may solusyon na. Sa balita naman kay Action Nelson, Patino crime volume sa tuig 2022 nagnubo ikumpara sang tuig 2021 suno sa Calatrava PNP. Balita naman kay Action na Vidya posible 3 ka mga wanted nga persona angon sa illegal nga pagpanahor gindakop sa mga kapulisan sa Banwa sang La Castellana. Sa balita nasyonal, 2 patayho, 5 pilason sa pagpangatake sang MNLF community sa syudad sang Cotabato. Motion for inhibition ni bantag sa lapid case ginbasura sang DOJ. Nakapa-booster shots nga Pinoy ho, yara pa lamang sa 27% sang populasyon nga pwede bakunahan. Dumuloong nagakontrolo mga foreigners, mga kakso nagakontrol kuno sa presyo sang sibuyas Bombay. Kag Rappler Chief Executive Officer Maria Riza ginhilway sa tax evasion cases. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaksonta nga nag-monitor sa sining aton sining pangalagad mga kaakson, kag i-like lang lihog kag i-share ang aton sining programa, tapos ninyo like kag share, ipadala dayon ang mensahe ninyo kay tirahon tay na karon pag maka-time kita diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaksyonta sa nagapamangkot about sa Dinag sa Festival, si Action Roger karon may report na preparasyon sang kapulisan, pero ang mga activity sa Dinag sa Festival sa syudad sang Cadiz, bali ka 3 subong adlaw man tinag-open sila by January 14, ginsundan 15 Sunday. Miyerkules subong ang activity, mga kakson, January 18, Dinag sa Festival Chess Tournament, no? First Mayor Salvador G. Escalante Jr. Dinag sa Festival Chess Tournament, no? January 15, January 18, Miyerkules pagka Webes, amo ni siya ang Mayor's Cup Lawn Tennis Tournament, no? Buwas ini mga kakson, Salvador G. Escalante Jr. Mayor's Cup Lawn Tennis, no? And sundan gilayon sang First Mayor Salvador G. Escalante Jr. Dinag sa Festival Chess Tournament, no? Daway pagidman masyado nga mga activities sa syudad sang Cadiz. And January 20, Friday, mga kakson, no? May mga dinag sa Invitational Volleyball Tournament, no? Kag Neon Zumba Night, mga kakson, no? Munang activity sa palabuton nga Friday, no? Way pagidman activity dito sa Dinag sa Festival, kay ang highlights ni on January 29, no? Dinag sa street dancing competition, and ang manami diri ang street party Lamhitanay, no? Sa palabuton niya nga
January 29. Domingo ina nga adlaw mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta live extension na Coffee Mix anay kita, no? Ang live extension na Coffee Mix or LF Coffee Mix ang pinaka. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Kulang ang balita mo, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Muli. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh. Barangay Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akon birthday gani maabot ako lang sa balay. Pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:50 las 12:02 ng aton oras no 12:02 na mga kaaksyon. Sige standby karon dugay-dugay ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Everyoung Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sa At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol Save and Protect the Seneco Consumers. Nagapangabay sa NIEA or National Electrification Administration nga ideklara ang Seneco bilang masakiton nga kooperatiba. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapanawagan karon si Power Watch Secretary General nga si Winnie Sancho upod ang Save and Protect the Seneco Consumers sa National Electrification Administration o NEA nga ideklarar ang Seneco bilang ailing cooperative. Butsing ganon, masakiton nga kooperatiba di nga ginapahayag man ni Winnie Sancho sa piyak sini nga sunod sa iya madamo sa mga struggles ang mga konsumidor. Number 1 sa balayran sa sukot sa power consumption matag bulan bangod wala man ginatagaan sang proteksyon ining mga konsumidor nagikan man sa nagapadayon nga power rates of increase bala aksyon na Rex plus pa ang brownout wala kag tuo. Now sa complaints action na Rex o kung rather isa ka mga bagay gaging klaro niya nga ang Power Watch wala sang kinamatarong nga magdeklarar sang ailing cooperative ining Seneco kundi ang dapat makadeklarar diri amo mismo ang NEA kay number 1 sa mga rason man nga basis NEA Memorandum 2020-049 napitsahan October 8 of 2020 sunod sa iya Mayo 30 2022 anom ka mga board of directors ang gipamatbatan sang 30 ka adlaw nga suspension sa iya sini nga reklamo nga simple neglect of duty. Ikaduha diri action Rex may mga notice of default pa ining Ketco Cellcon Power Corporation in January 14 of 2022 nagademanda sa Seneco nga isettle na ang dako nila nga utang actually 280 million ka pesos nga utang nga tubtub karon wala pa mabayaran action Rex and October 3 of 2022 again ginsukot naman ang Seneco sining sang Ketco Cellcon nga 54 plus o kuna 54 million masobra 54 milyones nga dapat ibalik ang ila sini nga deposit o kung ginatawag nila nga security bond kag dapat insigida mabalik action Rex ni sa ila. And so therefore ang problema naman kay hindi pagyapon kag wala paghihapon na balik kag wala paghihapon na baleran. Isa sa mga rason pagidiri
ni Winnie Sancho nga ang loan sang Sineco sa bangko wala kag tuo. Kung maka-loan siya ini nga tuig, das kadaglig nga tuig, ang ilo naman sini nga tuig amo naman ibayad dito sa previous, and ang ginakabalak nila nga ang mga pobre nga konsumidor amo naman ang mabayad sining utang sa Sineco. In short of it, suno sa iya Action Rex, may financial hemorrhage ang Sineco. In short, puto na ang Sineco Action Rex iniya base sa pahayag diri ni Winnie Sancho bangod man sa wala kag tuo nga utang. Isa pa diriya sa demanda karon sang sining grupo sang Save and Protect the Sineco Consumers nga dapat may ara internal cleansing sa sulod sang Sineco Action Rex. Kangay bala sang PNP nga may ara internal cleansing, the same dapat sa Sineco sunod sa iya may ara man kaangay sini. Ari ang pahayag ni Winnie Sancho. Sineco is crumbling. As a distribution utility, it is about to collapse due to mismanagement, gross incompetence of the board of directors and top cooperative officials. We must act with a sense of urgency if we want to protect and save the Sineco consumers. We must do everything within our power to save Sineco, which is an ailing cooperative. We must save Sineco as a distribution utility from its eventual collapse, tainted by alleged graft and corruption and incompetent contracting, among others. Sineco is now in the state of financial hemorrhage due to its indebtedness, leading to financial catastrophe. Urgent call for NIA to declare Sineco as an ailing cooperative. It is not within our power to declare Sineco as an ailing cooperative. It belongs to NIA. No? So kung madayon din man, kung magpasubot ang NIA na iya, daw mahikutat na i-declarar sila nga ailing cooperative. Action Rex ang kabahin kita mga sang pahayag diri ni Sir Winnie Sancho. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage ng vitamin D3 agud mabatuan ang viral respiratory infection. Ang Life Extension Vitamin D3 Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Kapitolyo sa Patrol, no? Standby na aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ari anay ho, life extension, super fiber anay kita, no? May connection sa may nga kulo na manubo nga immunity. Rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi irregular ang pagpamuhin. Ang solusyon sina anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Balikantang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa Bacolod LGUs nagapatigayo na sa master listing sa mga market vendors. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami nilibre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:15 na nga ton oras mga kaaksyon. No? Kantuan tanay sa Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center
Ini may kang tanan sa Bacolod LGU nagapatigayo na sang master listing sa mga market vendors. Yari ang kaundan sang balita ni Action na Dale Salazar. Action Dale. Action Rex diri sa may siyudad sa Bacolod nag-umpisa na sa pagpatigayon sang master listing ang Bacolod LGU ang din sa mga market vendors nga supposedly bandri sila temporary ligin pagwa matapos nga may conduct na renovation sa tatlo sa mga big market sa siyudad, Central Market, Burgos Market, kag Libertad Market. So according to Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, mangin stricto sila action na Rex sa pagsala or yung pagbaton ng balas ng application sa mga market vendors nga tiamo na sila ang ipasulod no matapos nga ginapatahoma ang sulod sang merkado. Action Rex kay according sa City Administrator nga may araman sang guidelines nga natala na ipapanaog ang local market committee kung ano ang mangin basihan para sa mga paligado kay ordinary ang mga bakulod doon nga mga magagmay, mga negosyante kag mga malugay na gito nga nagabaligya sa mga market diri sa mga siyudad sa Bacolod. Action Rex ipaagi sa raffle system ang pagpili. Action Rex kundi nga pwesto hindi pwedeng ang sa market vendor magapili isang luyag sini nga pwesto kundi para patas kag alalangay dapat ipatigayon or ipaidalom sa raffle ang pagpili isang ila sini nga mga stall sa Action Rex. Ginpahayag man ni Maghari nga ginaisip man karon sang syudad ang numero sa mga street vendors nga amo na ang pag-umpisa sa regulation sa mga nagapaligya sa mga dalanon diri sa mga syudad sa Bacolod pagi man sa ordinansa nga ginpasar ni Bacolod Councilor Celia Flor ang chair sang Committee on Market. Action Rex. Yan ang pagpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Finalize kin ano yung master list. It's very critical because the stall spaces on the renovated market will have to be allocated carefully to those nga ara-daan sa sulod artis lagi sa ilo sagwa. At the same time, we are accounting ang mga tanantang street vendors na of course, priority is bona fide resident of Bacolod. May mga requirements kita nga amo lang gina siyang allowed under our street vending ordinance. So, the master list and the guidelines on how to allocate the stalls, the local market committee will be doing a raffle system para wala balasang sang favoritism kunding ka ma-assign ng stall. Action Rex na patian si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Update kabalitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby na aksyon art tayhupon sa Kapitolyo Provincial. No? DTX 500 mga kaaksyon ginarekomendar ta sa inyo. Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level, mag-DTX 500 capsule na kita. May ampala extract nga bugana sa Charantin nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar level. Likawan ang komplikasyon. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar
sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sang Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton Na ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 nga oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod or sa Kapitolyo Provincial. Ini may kagtanan sa pag-akto sang Committee on Appropriations sa Kamara angot sa NIR Bill ginalauman ni 3rd District Congressman Kiko Benitez. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art. Ginapaabot Action Rex ang congressman sa ikatlong distrito sang Negros Occidental nga maaktuhan na sang Committee on Appropriation sa bahin sang Kamara ang parte o kung pag-appropriate sang pundo para ini sa natalanog ginaduso nga Negros Island region. Sa diin madumduman nga ang Technical Working Group ang committee level ang nag-approve na siya pinalikdan na nga si Mana no nga sa din ti ang among ginaduso nga tikang aprobahan unanimously sang tanan na nga mga miyembro sang committee no sa din sunod diri kay Congressman Kiko Benitez. Sila ang mayo niya kay pisar nga mayara malumduman nga naga pugong o kon daw negatibo abi ang iyas nga panganindugan angot sa inayar no less than the Governor of Negros Oriental. Pero sila niya ang tanan nga mga congressman sa amo iyang probinsya sa Negros Oriental ang naga-support kag firm sa ila stand angot iya sa Negros Island region. Second, mismo ang mga congressman sa area naman sang Siquijor, including their governor, amo gid ang nagayo nga include sila para sa sining Negros Island bill nga ginaduso. So para diri kay Congressman Kiko Benitez, in kaso gilman no nga mayara na sa appropriation, hopefully matigayon ina before pa man ang ila sining recess no sa natalan na iyang before pa man mag Holy Week maktuhan na ini no kay sila kung kinanglanon na suportahan man gani nila nga kung kinanglanon nga magistorya si Gob Lacson sa kay Governor Digamo paseto lumapat sa pinitalang nga problema mas mangin maayo suno pa sa kongresista. Yari si Congressman Kiko Benitez sa iya sining palayag. The technical working group that was headed by Congressman Rama of Cebu and Congresswoman Chideng Alvarez of the 6th District of Negros Occidental consolidated the three measures. No? So it's finished in the Committee on Local Government and is now been referred to the Committee on Appropriations. Okay. No, once it finishes the hurdle on the Committee on Appropriations, it will go to second reading on the plenary floor. But because it's primarily considered a local bill, the only people who really will presumably object are all co-authors of the bill, because we have a unanimous position. Number one, including Siquijor. Portion gid lang ng sunrex ang palayag rin ni Congressman Kiko Benitez. Ang pinaka-best dira kay ang kamahin man sang Committee on Appropriation, luwas sa local government, ang congressman o congresswoman sang ika-ano nga distrito, si Congressman Chideng Alvarez, ang kamahin man sang Committee on Appropriation. So amo ni mga balantayan no if pero daw laban-laban siguro na daw paboran man naguro sang mayoriya da sa Congress. Gani galing kiti it needs nga mabudgetan na Oh, gani man. Pagkatapos budget including ning Siquijor, di ba? Ang Siquijor halin sa governor down to their congressmen
naga-support kidya. No, meaning, Alain man ang gobernador sang Siquijor? may probinsya man sila mo. Gali? Oo, may araman sila mga... Abi kong Siquijor, part sang Negros Oriental na? Siyang una, Action Rex, actually part na sila. Oo. Sino yung gobernador sa Siquijor man? Buti check ko lang. Pero may district sila mo, congressman, sila man nga area. Oo, kay... Pila ka distrito yung Siquijor? Ha? Pilaya ka distrito ang Siquijor? Tatlo mo. Tatlo man sila. Gamay lang siya nga Gamay lugar, lang pero siya nga isla, tatlo or duwa. Hindi ko gina-check ko pa. Pero may ara sila. Ang mga congressman nila to, yaga dosogid nga maupod sila. Kaya ang travel time blocks on Rex from Siquijor to Cebu compared to Cebu to Dumaguete. Abo na mga concern. Ang isa man lang ang ginalaw. Lapit actually kung Dumaguete ka lang mo. Correct. O kung Dumaguete kaya ang destination mo. Mga 30 to 40 minutes siguro nga travel mo sa paras man di Blasaton, Iloilo, Bacolod nga. Hindi kuwan bala ng Ruro? Ruro nang nagabiyahe? Oo. Ruro. Sa Montenegro lines bala? Daw mo na da? Pagpasikiyor mo, hindi ba handa ka mo sakay? Oo. Nami ka sikiyor Oo. But kung gina-check ko pa gani, ding kuano kung may Ocean Jet man Siquijor gali. May fast crop sila. May fast crop man sila gali. Oo. Luwas sa Ruro, may fast crop sila. Tigaling kayo ninyo to, bilog yung barangay, kinupod yun mo. At aeroplano to yung gisakyan, no? Hindi tayo pwedeng kung hindi mo damo to sa inyo. Mo itong travel nga may welcome banner pag ganito sa inyo pag-abot nyo eh. Laban eh. Abot din na to si Director Ramos ka nag-upod sa inyo ha? Tiyato na itong Uros Dumaguete lang Hindi nga naman. Anyway, ito ibantayan na Action Rex kaya ang sa part sa iba naman congressmen rin ang ginalauma nila yan kung maglapotin ni Senado siguradong may ara sa counter part nga himuon man nga bill kag like sa mga ginparayag sa mga senators suportado nila ining pagnusunod gid sa kasubuan nga mga tukod liwat sa Negros Island region. Ang aton balita gikan sa provincial capital, buylog ang ginadulong sa inyo sang life extension super Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Ay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat Gidakson Artay Hopon, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo?
ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid boss damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila.
isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras, mga kaaksyon, no? No backlash dashboard, anay kita. Ining panglimpyo bla? Or limpyohan ang aircon mo kay way nagabugnaw, no? Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! DTX Coffee Mix anay kita, no? Mayaras ang superior antayo. Ang aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Balita ni Kantuan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa senior citizen so pula patay matapos ginatake sa korason. Samtang nagatrabaho sa kampo ti kapulisan nagklaro wala naigo sang kilat ni ang biktima kay ti primero gin-report nga naigo sang kilat, no? Pero wala gali atake sa korason, no? Kagapat ka mga persona dakop bangod sang pagpangawat sa syudad sang Bago.
Yari ang countdown sang balita ni Akson na John Diaz sa Noko. Akson John. Patay Action Rex ng isa diri ka senior citizen sa area mismo sa Hacienda San Miguel, Barangay San Miguel, sa susulad sa La Carlota, mga las 2 ang takna kahapon sang hapon. Action na Rex samtang sila nagapasilong kay bangod ginagabunok ang ulan kay ning biktima nga si Elizabeth Arevalo, 65 years old, nga residente sa Purok Santan, Barangay San Miguel, sa mismo nagasyudad, trabahante no kun isabla Action Rex ka mangunguma, nagatrabaho ni sila sa kampo, may mga kopdanan man siya galing kay that time nagabunok ang ulan. Action Rex da mismo sa area sang La Carlota. Rason kun nga ini sila nagdesisyon nga magpasilong sa isa Action na Rex kado payag bla dog mahimo naman matawag nga balay. And according to Ricky Police Lieutenant Colonel Garinganao, ang hepe sang La Carlota PNP, pagpasilong nila Action Rex gulpi kuno nga nagpangilat. Dukan sa pagpangilat natumba Action Rex ining si Arevalo, ting pagpati diri una sang mga kapdanan niya nga basibla na igo ini sang kilap nga moto Action Rex nga natumba. Gindala ini sa may Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital dahil mismo sa may syudad sa La Carlota. Ang pangisya gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Rina Ilumba las 2:45 siyang hapon. Sa ginpatigayon nga post-mortem examination, dito na ibaruan Action Rex nga wala man igali sa mga samado kung pila sa nga lawas nga mahimo abi magkasiling ang doktor o kung ang kapulisan nga ini siya na igo sang kilat. So ang baldri, ang analysis ko ng diagnosis din nila nga ini ginatake sa corazon Action Rex. Kay ti may Action Rex? Go ahead. Tigay may ginabatsag, naging maning ko nga balatian, so inalantaw nila na base mahimo, ini siya, magluto ang natural death, no? Naglain na naguro nga dahil pamatsag, kagbasib na nakibot sa pagpangilat, ang Action Rex, ini siya ang heart attack. Yari si Police Lieutenant Colonel Garinganao, ang hepe sang La Carlota PNP sa itong interview. Wala man sir sing ang atong doktor, hindi makadeklaran igo sa sangkilat. Considering wala man sing sunog sa iya lawas, no? Posible ginatake ni sa corazon. Okay. Oo. Even sa post-mortem nila, wala na siya nakadeclare kung anong cause of death bala. Okay. But gina-call sa mga doktor kay sang gin-examine do nga lawas, wala gid sang isa ka sunog sa lawas niya. Nakibot na ni siguro sir sang pagkilat. Oo. Daguob kaga siguro sumaka sa niya kag atake siguro. Okay. But sila nga sir ang kilato sir, do factor lang ang matulungan na ginatake sa corazon. Oo sir. Posible gina may usually pag may ko sa kilat sunog ng lawas mo yan. Oo. Iniya wala gid din jo lawas niya. Okay. Actually, sa Batian, si Police Lieutenant Colonel Garinganao, ang hepe sa La Carlota PNP, may angot sa siling nga balita Action Rex. Sa ibang pang report, dala naman sa may syudad sang Bago, may 4 diri ka magpakaisahanay na dakpan nga nagpangawat Action Rex ang battery bila ka mga tracking. Ini insidente na diskubihan na lamang launa ang takna sang kagahon kaya kahapon no iniro 17 na mismo sa area sang Purok Astro, Argentina, sa Kopini ka barangay Don Jorge Araneta sa syudad man sang Bago. Sunod ri Action Rex kay Police Master Sergeant Edwin Hamandre, ang investigador sang Bago PNP nga na diskubihan sang isa ka duty security guard nga ang battery sang Isuzu tanker nga 10 PC nga nagagarahe dira sa repair shop nila mismo sa may ang wala na. Iyan ay baluan man Action Rex nga ang battery man sa Isuzu tanker 6RB1 nga nagapundo man dira sa mismo man nga lugar. Nadula man Action Rex. Dito ka nag-conduct sila glayon sa search and search operation. Tubtob nga nakita Action Rex nga ining isa ka motorite LM enforcer kag 17 ka ma-plate sa mga battery ang ato digto na butang sa ground kay dalom sa mga tanker truck kag tago no kag gindala Action Rex sang 4 ka mga magpakaisa. Ining 4 ka mga pagkaisa o kung magpakaisa nga ginkilala sa Bonifacio o kung Larry Perez 22 anyos, ay ning si Melvin Roquero 27 anyos, si Aris Roquero 19 anyos, kaya ining 17 anyos nga grade 9 student
nga tanan residente sa mga lugar nagatrabaho galay sa do farm nila Action Rex sa ginapanagiyahan ni Bonifacio Mario ni Bani Peñabla Action Rex sa mismo sa may Bago City. Tidigto na hibaluan nga dugay na nigali ang mga battery nga nagakadula ginapangkawat Action Rex sining 4 ka mga suspect kay tidigto sa ilan na recover ining iban pagid nga mga batteries nga naangot na sadto ginagamit sa mga tracking sa mga lugar. Tidigto na recover may Motolite LM Enforcer batteries, may duha diri ka Rusi Matsu TC150 color black na motorsiklo kag ang duha ka mga ginkawat gid nga mga batteries ang tracking nga nagapundo dito sa mismo sa lugar. Kining battery sunod diri kay Mandri mga more or less 15,400 pesos ang bilis ni Action Lex. Yan si Police Master Sergeant Edwin Hamandre, ang investigador sa Bago PNP. Sa Maguto, bali magpinakaisa na sila. Oh, ang Tanger Truck, sir. Hindi, empleyado na sila, sir. Empleyado na sila nga apat sa Astro Farm. Paano na-identify, sir, nga silang suspect, sir? Pagi sa driver, sir, nga si Philip Pira, sir. Oh, kaya nasugata yan na mismo ang duwa nga may karga nga battery nga ginakarga sa motor. Yes, sir, na-recover na sir ang duwa ka battery. Pagkandak namon, sir, follow-up investigation, may 3 pwede sir nga na-recover nga battery. Nga dugay naman nila ginakawat, guro? Oh, nga posible dugay na nila ginano kagin baligya. Ang suspect, sir, ang 3 nga legal age ari, sir, sa amon sa custodial facility namon. Ang isa da nga si Novi Perez, kasi 17 years old pa man ata, so maging pakita siya nga birth certificate nga sa November pa siya may 18 again turnover namon sir sa local city social welfare and development office for findings ang discernment. Action X siya Police Master Sergeant Edwin Hamandre ang Sangbago PNP. Balitagikan sa Noko ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, sunod sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na John Diaz, balita sa Nokpo. Karon dugay-dugay sa ato sining panubalik mga kaaksyon. Balita kay aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO kadtuan tana dugay-dugay mga kaaksyon. D3, ang bago nga vitamin D3. Akong ginabatsyag subong, UTIs, pag-inom. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:53 ang aton oras may tisi anay, no? Kulang ba lang imo sining
at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inay nga nakatabang sa aming diri. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man,
inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas Inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Malakay Finance Corporation na nakita, no? Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Irek Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pamilya sang security guard tublang nga ginlutango sa barangay Takuling na kaligad nga simana may kahadlok sa pagkooperar sa kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Irek Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Aksyon, Rex, Waigid Guro, no? Waigid eh. Ayo di purma. Siling ko daw. Waigid kita, no? Waigid buwas Waigid paguro, kita. kundi buwas lunes Lunes, ano buwas Buwibis pa lang? Buwibis pa malang may birnis pagali Oh yes, Aksyon, Rex, no? Sir Jonathan, may lang nga pagpamati Hindi ka magdula sa pag-asa, no? Away ko yung dula sa pag-asa, Sir Kaya Jonathan pa yan. sa liko sa pag-asa, may galom. Ang galom matupa? Ayo di purma. Buwas siya na ulan. Ay. Amo na lang tirada. Oh, gani. Ay, oo, tido ka layuan ang sitwasyon tao. Sige lang Happy birthday sa brother-in-law ko birthday mo? Bermuda Boy Traba Jr. Bermuda Boy Traba Jr. Sang barangay Lacaron, Valladolid. Okay. Kaya na kainday Rona, Rita Traba. Ronari. Dani, nag-text man di sa ako, no? At yara na. Tiara ng ano? Ara na nga itong kayo, ano? Ayo di purma. Nagadamgo sa wala. Sige lang na. Damgo na mong guro tani, di ba patinipiti yun? Sa bagay. Ay. Ngagikita sini, no? Amogin na. Amogin ang live action, Rex. Kay Kapitan Chadira, kag kay Kagawad Jofred. Siya nang Siya na ng ano? Pag-asa. Ayo di purma. Ayo. Ano na? Ano maning ara na? Ara na. Siningko ka bati ka naman to Kagawad Nga ikaw ang pag-asa kag si Kapchad. Ikaw ang pag-asa ng bayan. Babayan. Ayo di purma.
Ay, perte. Si kapag-asa ni Action Rex Canton. Kamusta si Sir Joseph Chowaya? Ate, Way siguro. ginigabsen sa aton pamati mo? Gani. Galing ito ba isa kahapit niya? Sige lang, isako pa sa siguro. Mas ka panawag sa aton niyo, si Imuda. Way man. Sir Joseph. Kung hey Pachoy. Ayo di porma. Sa panagli, sa Friday na. Ini nga Bernes. Friday 20, 21, kag 22. Ay, galit 3 days. 22 Sunday ng highlights sang New Year's sang Chinese Black. Sa dinan nila iwato man. Sa Mega World kag sa NGC. O kalayo. Way na lakson. Way na. Ba't na sumuran sila guro sa lakson? Ayo di porma. Mayara man kuno sa Bacolod City Public Plaza. Ati, good. May event man Di kapito nagugrupe sa Miyari man. Basi man guro mayara. At kapay pa nga mangin Mayo lang ang chimpo. Mangin Mayo lang ang chimpo. Sabado kag Domingo para nga makalagaw-lagaw ta. Gani. Makasuroy-suroy ta. Good day. Angan-angan anay. Hehehe. Kung hipatsoy. Kung hiwatsay gali. Kung hiwatsay. Sik maniguro ni Say. Abi tugo na si Kagawa Jopred nga Chinese, no? Ako pala ka half-blooded na siya mo. Gali. Half Pinoy, half Chinese. Baw. Si Kagawa Jopred sa Panta, no? Tingala lamang ko kay. Ano lang. Doon si Dugan. Kasi ito namin taniwan kung hindi malabutan ko Chinese New Year. Ate. Kaya parang makalagaw-lagaw kami ni Parirexo Kung wala gid man sa tapos bulan Di tapos ng New Year sa Chinese. Dapat maka-kuwan na mga buwas, abi. Buwas kita 21, 22 man, lagaw ta sa Chinese New Year. Gani, sining ni Jocelyn Song Kumidyaw, mga maninoy, wala gid tada. Why gid Sinong maninoy yaw? Ambo. Ayo di porma. Basta kita nga duwa ang maninoy nga duwa. Ay kabudlay man itong sitwasyon ni Inday Silinsungaw. Pare ala na bales na, daway sa kabutwa. Sa kabutwa. Dugay sang salom ya. Lumo sa krus kalamay kagrilo. Ayo di porma. Nalumos Ay, happy birthday kay Engineer Arthur Normandy. Bigo kong engineer, ano? Engineer Arthur Normandy sang Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling. Mayo lang ang pagpamati, engineer. Engineer, okay Asawa ka, China. Asawa ka ni Kapcha, damang Chinese. Okay. Okay, at least malanta. Ang asawa ni Kapcha yung muna yung Chinese, no? Ikawad ko sa rayo, Chinese ka man? Ikawad yung Fred, sa rayo? Doon in-check mo sa... laban. Ayo di porma. Ay, kanano na yung pamilya sa security guard niyo? Pamilya security guard, Axorex nga gitiro, tumula sa nanigay kasi mana sa Takuling. Medyo may gamay nga kahadlo ka mag-opera sa pulis naton, Axorex, no? Kaling kati sila ni Police Captain Tarsantilia ng Hepe sa Station Number 6, hindi iman mabasol ang pamilya ni especialmente ang asawa. Kaya ng asawa ni Axorex nga gitiro, tumula nga security guard nga si Security Guard Joser Haravilla nga napatay gid. May ginasupre ini nga paratian pas kati ay sa kapataan mga magagmay pa tinaghatag sa sentimento kay Captain Taxantilia nga siring sir medyo nahadlo ko da kay think kung ano matabo sa ako may masakit pa kong daan plastic may pagkabataan ko basta ano bla sa ulihi matangtan bla sila ni Captain Taxantilia niya may na problema kay kung security ang pagkambalag pwede ka man namon ma-provide ay importante nga tagaan mo lang kami sang natawag nga kooperasyon mo kagano naman kinanglaano namon ihatag sa amon no so amo natin kung gusto ginabulubanta man ni Captain Taxantilia ang pahayag sa pamilya pero on the other hand wala gyapon sila Axorex ang makabig naton pag untat sining kaso nga pag-imbestigar apisar nga may aragiman sila kabudlayan sa pagsurba sa sining kaso considering nga wala gid sang CCTV nga nakuha to ka masyado ka pagklaro kag wala man sa testigo nga nakakita sa pagpatay paglutang nagbigay ka semana kay Joser Aravilla nga security guard dira sa may area sa Mercury Street, Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling. Yan si Captain Daxon Nilia ng Hepe sa Police Station, number 6. So, isang ako nga development kay ang salakyan na ba yan, hindi ganyan mag-trace ang plate number. Wala din plate number ang salakyan. Tapos, witness wala din, hindi ko magilap mga witness kay pagkila naman nagliga ng lugar. Dahil ako na intel to, wala hindi din bilis ka rin mga tao. Tungod ng garo sang
Tulbak yun. Ako personally nga badayan dito sa Bong. Pero ang naman ng ginasaliga naman, sabay ka ma-retrieve ang messages ko ba sa cellphone. Kasi yung nagka-digital forensic ka naman. Kasi dito kami mapapasang another lead naman already. Yan naman parang may kriso naman. So daw, why siyang testigo or CCTV dito sa lugar, no? May CCTV ko yun, sir, pero hindi makatod ang plate number. Kay number 1, ang gatubang sa CCTV, kakasilawan sa headlight. Tapos, ang CCTV, hindi taas lang, hindi nakapopos mayo. Katatlo ang faktor, lasig ang paglaban sa slapyan. Kaatak yung ulan-ulan ito dulong. Wala man din siyang enhancer dito sa atin na capable ng enhance ang kuha. Mga details ng slapyan, like sa mga bag number, state number. Ang slapyan, wala state number mo, kaya relate mo ka na sa bag number. Wala din yung maintenance, kung ang speed, ang darkness, ang detection po sa daan, mga nag-block sa kanan. Number ng slapyan. Action Rex, Police Captain Dasantillan, ang hepes ang police station, number 6. Ang inyong kaksyon. Si paring Roger Montalvo, may lang nga pagpamati, paring Roger Montalvo, siling niya ang pau huwelay. Meaning, wala gitada. Wala gitada. Pare Roger. Pagbagas pare Roger, may Chinese man nga dugo mo. Oo, Pare Roger Montalvo, may Chinese. Japan mangguga isa gani. Malatatas ang ampaw kay pare Roger. Sa Chinese yun, nagkati may pagka-uruin siko mo ni si pare Roger. Laban eh. Pare, kada bala. Okay na? Okay Sige, report kay sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbalong report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ang sabat sa imo ginahando. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael!
man ikaw. Agay ka, maluoy ka. Hindi siya magpatya. Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Isiling ko sa ila may kabataan. Sa syudad naman sang Cadiz, no? Yari na kita sa ika-5 nga adlaw sang Dinagsa Festival, no? Di ang kapulisan sa syudad sang Cadiz plansado na kuno ang seguridad para sa Dinagsa Festival mga kaaksyon problema sa trapiko banti ang traffic na grabe mo pero ti kung maggwa ka kung sa sulod ka magka-park kag pagwa mong salakyan mo hindi mamaero kinanglan sa gwa ka lang parking no. Rolakton mo lang pasulod sa Cadiz, no? Yari ang countdown sa balita ni Aksyon na Roger Go Team! Aksyon na Roger, nung latest sa Dinagsa Festival. Aksyon
Action Rex, ipahayag ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi ang hepe sa Cadiz City PNP nga plansado na ang seguridad nga para sa Dinagsa Festival sa masunod nga simana. Kalakip sinigit pahayag maniya nga hindi niya mapahayag kung nakitaran ka mga kapulisan ang mga bantay sini kalakip na ang mga augmentation. Ipahayag ba ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi hindi pa panugutan makasulod sa city proper ang mga service bus nga nagabiyahe alin sa norte pakadto sa south kag subukan ang alin sa south pakadto man sa norte. Ini ang na-designar lamang nga pwede makapapanawag sa pasero sa area sa may access road sa barangay Tinampaan. Yari payag sa Chief of Police sa Cadiz City PNP. With regard to security plan na na plansada naman yan pero may mga possible kita nga mga padugang augmentation. With regards sa security natin dito, especially sa mga guests, mga VIPs, okay naman may mga harap na kita sa security plan nga nakalatag diri sa area sa Katara sa Dinagsa Festival. Mga pinakabilog pulo sir ang dugang ko. So hindi ko na makonsi mo kung pila ang aton nga PNP personnel nga madugang o mayang but I assure nga may ara nga magadugang augmentation diri. Wala labot sa aton nga gin-request kung may mga possible kita mag-aabot pagid nga agad mag-support diri sa aton nga Dinagsa Festival para sa security nila. Sir, about sir, nga laban gid ang problema pag may traffic sir, ini sir na tagaan naman nato sir sang solusyon sir. So with regard sa traffic naton, may ara naman kita nahimo nga traffic plan at the same time may traffic deployment man kita. Din may mga rerouting matabo sa area, very especially diri sa within city proper. So when it comes to sa ang especially ng mga series from San Carlos going Bacolod, may drop off point kita diri sa access road, ano na siya highway diri sa may banda sa Petron. Then pag drop may ara man dira nga motor nga pagasakyan sa mga magakadto diri sa city proper agud maglantaw sang street dance or ang sang mga stride nga naga-perform. Then from Bacolod Simangyapo dara man nagyapon ang drop off point sa may barangay Tinampaan along na. So ginalantaw Action Rex ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi kag sa ila sini nga mga plano sa traffic plan nila nga hindi pagpasulod ang service bus nga halin sa south to north kag north to south nga makabulig nga ini siya makapahalog sa trapiko. Amo man ang mga tricycle na lang amo ang magdala sa mga pasahero nga magkanto sa city proper. Amo na lang ang magasulod diri sa bahin sa city proper kadin galantaw sa mga ginapatigayon nga pragwaon. Ang mga one-stop naman makasulod niya sa sunod sa Cadiz pero may rerouting kasi bagis lang sa may PLDT lapos sila sa terminal and then makagwa madlas yung Rexete ara malang sa may Kalan Villena. Iban pa nga mga plans ng kapulisan na matamat kini nga gina-implementar na labi sa masunod nga simana Action Rex. Report ni kan diri sa syudad sa Cadiz aton sini nga mga aksyon nga mahilig magkape ang ato lang parugyal sa inyo among Life Extension Coffee Mix. Kamo lamang ang kape nga mayara nga vitamin D3 sa tagsa ka isa ka sa aksyon BBB ni sa aksyon Roger Gutierrez report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Kaduan tayo si Aksyon Nelson Patinio, crime volume sang tuig 2022. Nagnuboy kumpara sang tuig 2021. Suno sa kapulisan sa Badwa sang Calatrava.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa detalye sa ning balita, we have Action Nelson Patino. Action Nelson. Action Rex, 8 focus crimes ang Calatrava Police ang may pagnubo sa tuig 2022 kung ikumpara sa tuig 2021. Base naman sa statistics sa tinalikdan nga tuig nga ginpagwa sa Calatrava Police. Ang 8 focus crime Action Rex mo ang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping, kag motor napping. Base sa statistical record sa Calatrava Police Action Rex ang tuig 2022, mayroon sila sang 23 ka mga kaso, samtang 28 naman sang tuig 2021 nga may pagnubo sang 5%. Sunod sa kay Police Major Lumiain Lidawan, ang average monthly crime rate sang Banwa sang tuig 2022 ang ara lamang sa 2.17%. Kung ikumpara sang tuig 2021 nga naglabot sa 2.64%. Dugang pa sini ang kaso sang pagpatay sang tuig 2021 ang naglabot sa 17, samtang sang tuig 2022 ang ara lamang sa 11 kabilog. Solidario na nagpungko Action Rex bilang acting chief of police ang Calatrava, may isa na katuig gumalin sa bulan sang Enero 2022 tubtub sa karon. Yaman din pasalamatan ang mga pumuluyo nga sa nangin corporation sini sa iya pagpungko bilang hipi sang Banwa sang Calatrava. Para sa proteksyon sang aton ikaayong lawas, batok sa mga balatian, bakterya, kag report gikan sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo, Nelson Patino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Premium D3, ang bago nga vitamin D3. Kadihang nakagamit ako sang Premium D3. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakala Balita, mga bagay-bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Ang report ni Aksyon na Vidya posible daw lang gid ni Aksyon na Vidya pakarunan ko lang niya sa hapon mga ka-aksyon. Standby! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Kung sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala na. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:32 ang aton oras, Evergreen Herbal Capsule para sa may mga constipation, balukang constipation. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad mga kaaksolamon sa kanginan. Pasensya gid ang way ta mabasahan nga mga greetings, mga kaakson. Sige, nagagda na kita sa This Is My Life program. Isunod na sa Dili Ginamang Madugay. Upod kay Aksyon, Walmas Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaakson sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian
ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Buli.